and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Objective, balanced discussion, fearless comment. Action Firing Line! 59 minutos na nakaligid sa tak ng alas 6, Action Radio Philippine Standard Time. Mayong gabi naman ang inyo ka-aksyon. Action Marlon Hidovoya, Action Firing Line nga palatuntunan. Yari kita sa Biyernes nga pagpangalagad, July 15, 2022. DYEZ, Action Radio sa Bacolod. Weather Update! Antes takatuan ang mga nagapanguna nga mga balita unahon ta hibalo kunano ang dalagan sang panahon. Gana Republika sang PDMPD Action Gan mayong gabi, please kabin. Action Mar, mayong gabi sa aton mga listeners. Ari, lakat sang aton tiyempo sini nga gabi, pizza 15 karon sang Hulyo Biyernes nga adlaw, tuig 2022, no? Southwest monsoon na lang ni siya, nagaapekto sa nakatungdan nga bahin sang Northern Luzon. Ang Metro Manila kag sa iban nga bahin sa aton kapungsuran nagapabilin nga maayo na ang tiyempo naton, may pag-uum-guum lang ang kalangitan. Hasta sa magalumon ang aton kahawaan. May naligwin ini ang pagulan o kon pagpanaguog nga tugay ini sang southwest monsoon, ginaupdan sang localized thunderstorms. Ang kabug-usan nga seaboard, no, sa bilog nga Pilipinas, ari sa mahinay hasta sa kasarangan lamang nga huyop sang hangin. Magahalin na bagatnan, pakadto na bagatnan nakatungdan. Uniforme tanan nga seaboard ba? Eastern seaboard. Sa Visayas, Palarias tanan. Ari kita sa Makanay hasta sa kasarangan lamang ang pagduludapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya. Kalmado man aton baybayon na wala gale warning advisory. Nagataas ni siya sa 0.6 hasta 2.1 metros ang aton nga astronomical tide. Kag alas 7 to daw Aryo, alas 7:19 ang hunas naton 0.0 metro. Magbalas ang tao alauna 59.9 metro ang kadalumon. Kag alas 5:33, alas 6:07 sining hapon tunod si haring adlaw, magabutlak ini siya alas 5:33 buwas sa aga. Ari kita nagahamboy 25 hasta 33 degrees Celsius. Buka paang. Sige. So, daw, ay naman daw, bugnaw man naton nga palibot. So, manilakat sa aton, Chimpo. Sini nga gabi, Action Mar. Salamat Action nagan, mayong gabi. Okay, welcome. Action Firing Line! Gani Republika sang Provincial Disaster Management Program Division. Mayo kitang lakat sang tiyempo kung dalagan sang panahon. Kabay pa nga ining mayad nga panahon. Updan man sang mayo nga panglawson. Action Firing Line! Di blami nano man nga mga problema ang maglabot sa aton importante nga layo kita sa mga balutian kag masakit kay kun magmasakit na kita gani kabudlay sang sitwasyon, kabudlay pa sa wallet kag bulsa. Action Firing Line! 2 minutos nakaligad sa tak ng alas 7 Action Radio Philippine Standard Time. Yari kita sa ginakabig pinaka-importante nga petsa, kag petsa sa kalendaryo nga ginahulat sang may mga trabaho. Pati gani sa mga wala sang trabaho, pero may ginapaabot nga kaayuhan. Action Firing Line! Amo nang pizza 15 among adlaw sa pagpanagtag sang sweldo para sa mga obra. Ginatawag man din nga swell day. Mapa ATM man o kon personal nga paghatag sang sweldo.
amo man ani nga adlaw mga kaaksyon nga medyo masako-sako man ang mga pawn shop nga mayara sa ginatuwag nga pera padala 15-30 na mo, no? Ang pagpadala sang kwarta sa ila sa pamilya kag ang pagbaton sang ginapadala nga kwarta. Action! Firing line! Firing line! Friday, Biyernes kita mga kaakson sa bulan sang Hulyo Pizza 15 na. Unahon kumuno ang isa sa ginakabig signifikanting adlaw para sa man ang Aksyon Radio. May-ari kami sa ginatuwag nga Mother Station. Amo na sang amon nga amay-amay o kon Iloy. Mother Station na panawag sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod. So ang ginatumod ko dali mga kaakson mo ang DZRH. Ginakilala bilang pinakamadugay nga private radio station sa Bogos nga Pilipinas kag ika-duha nga oldest radio station sa Pilipinas. Action! Firing line! Nagasunod ini sa istasyon sang radyo nga ginapanagyahan sang gobyerno ang ginatuwag nga DZRB. Anong istorya? Sa abo sa nga mother station subong nga July 15. Pinaka-importante ining adlaw para sa DZRH. Bangod ining adlaw, amo ang ika-83 nga anibersaryo. Action! Firing line! Firing line! Si ako bilang isa sa mga nagatrabaho diri sa DYEZ, sumugod nga ining nga DYEZ, gin ang bansag sila mga kaksyon, hindi pa aksyon radio. Banat radio palang ini mga kaksyon. Sa ito mga 1990s, mga 1998, 90s, 98, 99, 2000, tob-tob nga nga aksyon radio ini gihapon, aksyon radio ini mga kaksyon, dari kita nagtinergid, yara man kamo dira, padayon nga naga-suporta. Action! Firing line! Firing line! Ti ako luyag kong magpalabot sang pagpangibulahan sa amo sa ring mother station DZRH nga mo ni ang ginakilala bilang pinakarespetado nga istasyon sang radyo sa Bogos nga Pilipinas kon pang nationwide nga coverage ang ato sa ring paghahambalan. Action! Firing line! Kung wala ang DZRH ti way man ang aksyon radyo Bacolod kag kung wala kamo nga makaupod namon kag mga supporters namon nga mga tagpalabati way man magdugay ang ining mga istasyonan. Action! Firing line! Firing line! Ang DZRH gintukod ini Hulyo 15, 1939. So happy 83rd anniversary sa amo sa ring mother station DZRH 666 AM radio station nga ginapanagiyahan kag ginaoperar sa Manila Broadcasting Company. Kung magkanto ka ba dito sa Metro Manila, inyo makita ang istasyonan sang DZRH sa Embassy Building, Star City, Vicente Soto Street sa may CCP Complex, Rojas Boulevard, Pasay. Action! Firing line! Firing line! Kung maggalabay naman kumodera sa may I. Marcelo Street, Barangay Malanday, Valenzuela, transmitter na daya sang DZRH, no? Tikon kamo ang may radyo subong ang DZRH nga istasyonan inyo gid mabatian da sa madamo nga mga lugar sa Bogos nga Pilipinas, baskog signal sang DZRH, no? Kon kamo ari diri sa Western Visayas, Negros Occidental, Bacolod City, mabatian sa 1080 kHz. Matinaw na nagasigabong pa ang signal. Action! Firing line! Antes natutukan ang mga naggabalingaso nga mga balita pamatian nato nanay. Ang balita sa international. Kay kung kaisa mayara sa mga talalupang doon nga mga balita sa luwasang Pilipinas mo, may subok nga balita mga aksyon dito sa may Colombia. Kaya may landslides nga nagpatay sa 3 ka mga kabataan sa banwasang Andes, Northwestern Colombia kahapon lamang. Action! Firing line! Firing line! Ang inigo sang siring nga trahedya mo ning eskwelahan elementary school dito sa bukid nga bahin sang bagatnan sang Medellin, maunad di malasan gid bangod ang landslides. Ang pagkatibhag sang duta mga kaaksyon didto gid humuganas
sa lugar nga ginatiniran sa mga preschool kag first grade children nga natabuan recess nila. Ti iban siguro nagapaway-huway, iban nagapulupamahaw, upod man ang pila sa ka mga manunudlo, pating ginikanan nga nagaupod sa kabataan. May report man gani nga may 8 pa gani kuno ka mga bata ang natrap. Action! Firing line! Firing line! Tiyang ginhalinan sila makaksyon bangod sa grabe nga pag-ulan to, ang duta naghumok, natipag kag ti nagtabon gani. Nakita ko makaksyon lutak po. No? Kaya may pag-ulan gapon to, ang duta naglutak. Halos katunga gid sang building sa bulutuan natabunan sang lutak. Action! Firing line! Firing line! 8 minutos na kaligad sa tak ng alas sa 7 Action Radio Philippine Standard Time. Ano pagkiniba sa nga balita sa bayan sang luwasang Pilipinas? Arik kululbaan nga balita ni makangilidles lantawon nga monkeypox. Kita nyo mang guro ka ng itsura sa panit sa tawo kung iguon sa ginatuwag nga monkeypox. Ang iba nagkasiling nga yak. Action! Firing line! Firing line! Ti daw makapadula gid man tuod gana kung nagakaon ka mo makita mo monkeypox ne. Klain ko tama lang tawon, no? May isa na ka-kumpirmado nga kaso dito sa may Pungsod, India. Nagdapo ini sa 35 anyos nga lalaki. May ara siya sang history of travel sa Middle East, but sa lingon naghalin siya sa Middle East nga area. Ti subong may ginabatsyag sa nga sintomas kakalulbaan, no? Action! Firing line! Firing line! Ang federal government sang India gilayon nga nagpadala na sang multidisciplinary team sa may southern state sang Kerala para nga mausisa temprano pa ining kaso ni. Kay budlay kay tuman man ka contagious, tuman man ka makalalaton. Ang palayag ni State Health Minister Veena George. Isa ini katinuga nga nagbiyahe halin sa United Arab Emirates, halin sa UAE. Nagbalik sa Kerala, India, nagligad lamang ng Martes. Araman estable man ko ng sitwasyon, kondisyon niya, pero isolated siya sa ospital bagod ba ginabatsyag nga sintomas. Action! Firing line! Firing line! Ang tanan niya nga mga vital signs, normal. Pero ginpangabay na sang gobyerno. Ang taran-taran nga mga tawo, tarang opisyal dito sa distrito sa India mga kaaksyon nga mangin alerto. Action! Firing line! Kidari sa Pilipinas, una na nga namunuhan ning monkeypox, nibla? Namunuhan lang, pero pasalamatan tanga waay ni sumunod sa aton, di kakadalikado kanginidlis gitama. Ilang taon na ito na monkeypox na makakson. Namunuhan na ni nagligag ng mga bidulan, pero wagid man niya nag-atraka, Pero hindi dapat magkumpiyansa. Hindi kita magkumpiyansa. Ang gobyerno hindi magkumpiyansa. Pati kita mga tao hindi magkumpiyansa. Kay makabigini nga isaman ka infectious disease. Virus ban ang nagadala sini nga nagatapik sa tao. Halin sa sapat, halin sa infected animals. Action! Firing line! Firing line! Plus, ang ginatuwag nga human-to-human transmission, posible man nga matabo mga kaaksyon. May pagsaka sang monkeypox infections, ginreport sa una nga bahin sa naligad nga bulan sa Mayo. No? Sa gwa sang West kag Central African countries. Sa sari nga mga African countries mga kaaksyon, sa pila ka mga African countries sa West kag Central, diri nga lugar nga ang monkeypox nga balati ano kon masakit, madugay-dugay, nga naglatom sa ila sa nga lugar. Pila ka mga tao, nagasige-sige lang bala, nagalaton-laton lang, kay ginakabig na tugali ang ining monkeypox sa sining lugar ni nga endemic. Action! Firing line! Firing line! Endemic, ara na lang bala nagatuhaw-tuhaw bala from time to time, ginakabig na isa na lang kabalatian. Kabay pa nga hindi na rin maglaton sa iban nga pungsod, partikular diri sa aton pungsod sa Pilipinas. Action! Firing line! Ari pagid ang isa ka makapanerbiyos nga balita sa luwas sang Pilipinas. Sa Japan mga kaaksyon nga ti subong nga kasubo pang pungsod Japan bangod sa pagkabatay sang anay Prime Minister nila nga si Shinzo Abe.
Subong liwat na naman dito nga kakulbaan ang kaso sa COVID-19. Action! Firing line! Firing line! Ang nagadugang nga kaso isa lang kaadlaw dito sa Pungsod Japan, ang daily cases of coronavirus infection nationwide botsalingon sa bilog nga Pungsod Japan, mapati ka mo mga ka-aksyon, sobra 90,000. Ara sa nagtupa sa 94,000 sa isa lang kaadlaw na. Action! Firing line! Firing line! For the first time ini natabo mga kakson, makaligad ang 5 ka bulan. 7 subong July 7 bot sa lingon. Sang Pebrero na batsagan maning amoning kadamuon sa mga kaso. Pag March, April, May, June, July, naghagan-hagan, pero subong manutapos ang July, bumalik na naman. Action! Firing line! May 13 ka mga prefectures sa ila dito. Kon sa aton dari sa Pilipinas tawag sila tuya is prefecture dari sa aton probinsya na sa. No? So may 13 to ka mga lugar, 13 ka mga probinsya sa ila to ang naka-record sang pinakamadamo nga kaso. Ang ginahimo subong sang gobyerno sang Japan kahapon lang, no? Ang government's subcommittee on COVID-19 measures nagsapol sila agod hambalan ang mga emergency proposals para sa sining ginakabig nga 7th wave of infections ikapito na nagaliho, no? Nga pagatrakas ang COVID-19 dito sa Pungsod Japan. Action! Firing line! Firing line! Kinahanglan ginman ang dasigay nga pag-akto diri sang gobyerno. Tilantawan niya bala isa lang kaadlaw lapit ya 100,000 ka mga 100,000 ka kaso ang nagadugang. Tibutang mo pulo kaadlaw, sak milyon. Action! Firing line! Firing line! No? Makakulol ba ini nga sitwasyon sa Rasilintara? Kaya di malikawan nga damo sa mga taga-Pungsod Japan nga permi baya nagabisita diri sa aton sa Pilipinas. Di basi pila ka adlaw baw. May ara na naman sang hugtanay sa travel protocols nga ipatuman. Action! Firing line! 15 minutos na kaligad sa tak ng alas sa 7 Action Radio Philippine. Standard Time sa Luwanta ang balita nasyonal antes ang balita lokal pasunodon talang ha. Sa balita nasyonal, Transportation Undersecretary for Railways Cesar Chavez may ara siya sang masubo nga anunsyo. Action! Firing line! Firing line! Pwede ini matawag nga proyekto na kuntani nangin bato pa. Kung sa aton de, baw, kwarta na nangin bato pa. Action! Firing line! Sa amoning hagada, proyekto na nangin bato pa. Action! Firing line! Firing line! Ang nasiling ni Chavez makakso ng Pungsod China, nagatras, naglungo ng indi. Sa plano kuntani, nga pagpain nila sang pundo kung sila magasto sa 3 ka mga dalagko nga mga railway projects nga ginplanuhan sang Duterte administration. Action! Firing line! Firing line! Pawining 3 niho, ang Calamba to Bicol nga railway. 142 billion pesos malanga. Ang Subic pakadto sa Clark nga railway, 51 billion pesos. Kag Tagum Davao Digos Railway, 83 bilyones ka pesos. Anak unako diri ho, moning Calamba to Bicol, temo ni 3 gid nagatras Pungsod China sa pagpundo sa mga aksyon. Wala lang galagin detalye kung ano ang pinaka-rason gidri sa pag-atras ang Pungsod China. Action! Firing line! Firing line! Hindi ayahan nga way ganang China sa pagdumala subong sang Marcos administration diri sa Pilipinas. Kung ako maglantaw, so hindi man siguro. Hindi nga sila nga nadulaan ka na, no? Kung ako maglantaw, di? No? Kaya kung balikan ta ang mga nagkalatabo, nagligad gasmana, si Marcos Pagani ang nagtanyag sang ginatawag nga golden opportunity para sa Pungsod China. Action! Firing line! Nagsiling man siya nga ang bilateral relations sang Pilipinas kag China kung siyang maglantaw laban-laban nga mapadayon. Ang China ya pagani gintawag mo. Nga mo ang pinakamapag-on nga partner sang Pilipinas. Action! Firing line! Firing line! Balik ta sa istorya sa pag-atras ang China.
nga ponduhan ining tatlo ka mga dalagko nga railway project sa Pilipinas. Ang hambal ni Chavez, may mando na si Presidente Marcos nga magbalik sa negotiating table. But sa lingon, kung ako bes Marcos, nagamal sa Marcos, ops, di anay lagtawon tanay, hambalan tanay na basi kung nabaw malang arason sa pungsod China kung nga nagatras sila sa pundos na lagko ng mga proyekto. Ang hambal ni Chavez makaksyon, si Marcos nagsiling balik tanay sa negotiating table. Iplastar ang plano nga pag-istorya sa gobyerno sa China. Action! Firing line! Firing line! Ang siling pa na rin ni Chavez makaksyon, damo pa naman sang pilian, damo pa naman sang options di. Pwede nga ang ining nga mga railway projects buksan sa private sector, buksan sa pribado nga sektor. Tiway na gid man alang-alang mo na ipabayaan nga na plastar ng plano, di ba kung nakagasto na ni ang gobyerno sa Pilipinas? Action! Firing line! October 2, tuig 2021, dumduman ko nga si Infra Watch PH Convenor, tiri ridon. Tiginagkabig man isa ka political analyst. Nagsiling ni siya mag-post ni siya sa isa nga Facebook Messenger nga sa idalom sang bag-ong administrasyon o kon pagtapos sang administrasyon ni Presidente Duterte, posible nga may matabo nga pagkansilar sa pila ka mga China-funded projects na tabo gid. Action! Firing line! Firing line! Ang rason na ginaangot ni tabo na tabo man mga pag-revoke man sa mga kontrata sang pila ka mga African countries, mandi malang ya Pilipinas ang ginabuligan sa pungsod China kung proyektong pagahmalan mo, damo sa mga nasyon no nga ang kumbuyahan nga nagapatigayon halin sa pungsod China. Action! Firing line! Damo gali sa mga African countries nga nag-revoke sa mga kontrata man, bangod sa ginapatihan hindi mayong nga record sang kompanya halin sa pungsod China. Napalibutan kumaga sang kontrobersiya kag isyu labi na angot sa korupsyon. Action! Firing line! Firing line! Hindi lang sa Pilipinas matabo galing pagkansilar sang kontrata angot sa mga proyekto, nga tani ang China amo ang magasto. Ang Democratic Republic of Congo, bilyones dolyares man toho nga infrastructure for minerals deal sa Chinese investors ang daw ginatrasan man. Action! Firing line! Ang ginalantaw ko dali mga kaksyon kumo nga may kanselasyon na ang China sa kontani proyektos Pilipinas. Si Presidente Marcos maninguha gid ni. Nga mapa-review ang taran-taran nga mga Chinese investments sa Pilipinas. Kung pwede pa lang, mandari sa Pilipinas hindi gid malikawan niya nga may mga perceptions of anomalies, perceptions of anomalies kag failure o kung kapaslawan nga masurod ang basic rules kag procedures sa public bidding kag procurement. Action! Firing line! Firing line! So matupa gyapon sa iso sang korupsyon kung mag-amugid man ang nagakatabo sa ato sa nga pungsod, kita nga Filipino people may rason gid nga mag-demand sa ginatuwag nga transparency kag accountability sa ginatumod nga mga Chinese projects. Ano ang nadumduman yo sang panahon ni Presidente Duterte kung nagakamunuhan ang pungsod China? Action! Firing line! Firing line! Di bla dumduman yo nga may natabo nga skandalo sa tunga sang Duterte government kag ining Pharmaceutical Corporation. Ang supplier sila nakabasis pungsod China. Action! Firing line! Tikon balikan tang statement ni Senador Reza Ontiveros Barakel. Ining kundi may investigasyon to ginhimong Senado mo, no? Si Senador Ontiveros tagsiling nga ini nga kompanya ni nakarehistro ni sa Philippine Securities and Exchange Commission sang 2029 with a paid up capital 625,000 pesos lang, di ba? Batian nyo man dumduman nyo ni, no? Ginaangot ni sa Taiwan-based Family International nga ang mga executives na implikar sa tuman kadamo nga mga anomaliya kag krimen. Action! Firing line! Firing line! Sana silinta na maginhimo ng investigasyon dari ang Senado sang Pilipinas angot sa pilato 8 billion deal to sa dari nabalaan nga ang Chinese national nga si Michael Yang ti anay economic advisor ni Presidente Duterte
amo tong nagserbi bilang financier kag garantor para sa family. Action Firing Line. Ano bala ang palabuton sa ato sa nga nasyon kon mga proyekto kon transaksyon sponsod China ang ato sa nga istoryahan ang isyu sa korupsyon bala madula o kon mahagan-hagan. Ha? Damo gid ang balantayan ta sa idalom sang Marcos administration. Una sa balita. Una sa aksyon. 23 minutos na kaligad sa atak ng alas 7 Action Radio Philippine Standard Time. Ang lighter side sa malita ta sa patag sa kinang pakarunan ko ni. No? No? Din ka mo laka lang ka mo gurok bati sa score sang basketball. No? Kabati na ka mo score nga ang na-score sa first quarter 2 lang to. Ha? Ang kontraya pila 31. Action Firing Line. Karon lang kay natabo na diri sa Philippine Basketball Association ng PBA kay nalang wala namang magdugayo subong hapon lang, no? Ti nagdugang sa listahan sang PBA history, no? Hindi ba lang naamon ng first time ikapat na nagali. Ara yan di malas, no? Action Firing Line. Firing Line. Kantuan ko na ang balita lokal ho kay basi kon damo sa nagabantay ni mga kakso. Unahon ko gid muno ang tuman katanalupan doon nga problema ang pagdamo sa mga tao sa Western Visayas nga ginadapuan sang dengue hemorrhagic fever. Ginmuno kuno kay diri sa aton sa Negros Occidental, amo karon ang sentro sang problema kag istorya kay number 1 ang ato sa probinsya kon padamo-damo kaso sa dengue ang paghambalan. Action Firing Line. Baka mamatay nga masakit nga daan halin sa pagkagat sa lamok. Kahapon may ara sang hinambalanay nga ginpatigayon si Governor Bong Lacson, representante halin sa DOH Region 6 kag Provincial Health Office diri sa Negros Occidental. Ang ila sa naging desisyonan ang DOH sa Western Visayas magapadala sila sang team sa Negros Occidental. Magsaling kita team damo na, no? Ginabaki-baki ng ila sa naging expertise, may obligasyon ang tagsa-tagsa o ipadala sila sa Negros Occidental ang ila sa naging misyon para pangitaon ang pamaagi kon may ara pagidiban nga pamaagi para nga mapunggan ang sige-sige nga pagdamo sang kaso sang dengue. Action Firing Line. Firing Line. Ti ang Negros Occidental ang nagapanguna sa taran-taran nga kaprobinsyahanan sa Region 6. Grabe na kadako sang porsyento sang pagsaka mo. Mapati ka mo ara na sa 777%. Subong nga tuig 2022 halin bulan sang Enero tubtob Hulyo sa nga 2022 ang pagsaka niya kung ikumparar naton ipaanggid ta nagligad nga 2021 sa period man nga Enero tubtob July ang saka 777%. Action Firing Line. Galing kay hindi kita matingala sini kay may ginatuwa gali nga 3 years cycle ang pagatake sang dengue. Kada 3 ka tuig nagadamo ang kaso sang dengue. Tuod gin man kay 2019 may outbreak gani again declare diri sa Negros Occidental mo. Bagod sang dengue, subong tupa na ikatatlo ka tuig naman, amo ni nga nagdamo. Action Firing Line. Dugangan ta ang update sa mga aksyon. Ano ba lang nakit-an nga rason sa ato sa mga health personnel? Diri sa Negros Occidental, titiguan ta nga malabot biyang pamuno sang Provincial Health Office kon malabot ta sa dugay-dugay. Kag kon bangin available man ang mismo Regional Director sa DOH diri sa Western Visayas kay kada adlaw kadamo sa mga activities sa DOH sa Region 6, no? Paagi sa kay Director Dr. Adriano Subaan. Action Firing Line. Diri sa Negros Occidental kahapon may paglansar kon simultaneous launching sang Sabayang 456. Dito ni sa may sudad sa Lakaluta ho. Action Radio. Sugpunan tani dugay-dugay ha, alas 7:27 Action Radio, Philippine Standard Time. Marcos kag Sara sa Maskara. Action Firing Line. Firing Line. Presidente Marcos kagabi si Presidente Duterte imbitado sa pagsaksi sa ika-43 na nga Maskara Festival sa Bacolod City sa idalom na sang Benitez Administration. Ang pamangkot kon badayon o kun hindi
ang sa Baserete mismo si Bacolod Mayor Albi Benitez nagasiling na nga halos pihong-piho na, no? Pihong-piho na pabisita ni BBM kag Sara. Ti kung matabo, siguradong mabantugan naman ang Bacolod Hindi lang sa Pilipinas, kundi sa bugos nga kalibutan. Action firing line. Damo gid sang magadayaw sa Benitez administration magaboning plastada, no? Why na siguro sang pinakakampiyon nga itabo sa isa ka lugar kon ang duha sa pinakamataas nga leader sa isa ka nasyon amo yang mangin bisita mo. Action firing line. Firing line. Mahinugyaw gining mga tumalambong mo basi kon magpariho lang mula sa mga tinugang nga daw binuyan storela nga mga tawo ni. Man, ang tawo sa Bacolod kag Negros Occidental, uhaw na uhaw. Uhaw na uhaw gid. Sa selebrasyon sang Mascara Festival dire sa Bacolod. Karon nakson Kristiyana ang kuan ang 31 to karon lang kayo mo noon ko lang karon. Sige lang kay balikan ko lang na sa no. Uhaw ang Bacolod non kag Negrosanon sobra man duwa ka tuig nga nagpakuribong sila sa ring apuluyan di man tanan naglagaw man iban bangod sa COVID-19. Di subong matamat na gabalik sa normal ang senaryo. Kag timing man nga diri sa Bacolod nagbag-o ang nagadumala sa ato sa ring syudad. Kag si Mayor Benitez isa ini siya sa mga opisyal sang syudad naton nga lapit sa kay BBM kag Sara. Action firing line. Bantayan naton ang kompormasyon mismo ni Marcos kag Sara sa imbitasyon sang Bacolod. Una sa balita. Una sa aksyon. Samtang balikanta ang kahimtangan sa mga lugar nga ginapartikayunan sang ginatuwag nga satellite registration sang Commission on Election particular diri sa Bacolod City kung sa iban nga mga banwa kag syudad sa Negros Occidental hindi man tanto ang problema sa kanamuon sa mga nagaparehistro. Bangod kay ang report kada baton ta kada adlaw may ara lang tag pulo mo tag pito lang gani 70-20 ang mga nagaparehistro pero diri sa Bacolod sus patawarak grabe ka damo sang mga nagalilinya. Action firing line. Firing line. Daw ikaw na lang maluoy sa nagalinya mo makita mo bla gabi pa lang subong gabi pa lang ang mga luyag magparehistro mga kaaksyon, ang kalabanan dira kabataan, bago nga botante para sa SK, nagadala sila sa turulugan niya mo, nagadala sila sa hiligdaan, sa gwa sang mall. May folding bed, may tent, nagapatial sa, hindi handong dada, may handong may pasilungan man, nagapatial sila sa kakapoy. Action firing line. Pulaw kag gutom. Magluwas sa iban nga may ara iya sang preparasyon ng daan may dala nga pagkaon kag may dala nga tubig. May pundo sila guro kaluluoy daya ang wise ang preparasyon magutman gid kag makapuyan ka pa. Ang tuyo sa isa lang para makauna kuha sang numero nga ginahatag ang numero report ka na baton taaga para man o aga ginahatag ni gabi. Ang purpose sa paglinya mo dira para nga pagkaaga paghatagay sang numero, boy nas kakumalabutan ka sang limit nga tub-tub sobra 500. Action firing line. Firing line. Kung masobrahan ka na sa 500 pre sa butanta limit 550, 550 lang makabudar. Kung maglapaw ka 550 sa linya, 551 to 60, di malas ka puli ka na lang. Action firing line. Firing line. Nagbalik ka naman sunod nga adlaw kung gusto mo gid magparehistro. Ano sitwasyon subong sa ikaduwa nga mall nga gindesignar bilang satellite registration? Amo ning Ayala kag ang pamangkot diri. Wa na gid balasa na dudumanding ato sa ni gobyerno ang Comelec nga iban nga pamaagi para nga magpuas-puas ang kanamuon sang mga gusto magparehistro. Action firing line. Firing line. Plus ang ginatuwag nga online registration. Pwede ka makatransaksyon paagi sa online, paagi sa official electronic mail
sang kumalik mga kaaksyon. Ugaling kay para lamang inaya, kung bag-o ka nga registrans mga kaaksyon, kinanglan mo ganyan magkadto gid personal sa site sang voter registration kay kuan kada sang ginatawag nga biometrics. Pero kung reactivation ang imo sa nga transaksyon, pwede sa online. Pero ining online registration may deadline. No? Kundi ang registration gadya is July 4 to 23. Pero ining online registration kung schedule sang kumalik ato sa nga lantawon, tub-tub lamang ina sa July 19 o kung sa maabot nga Martes. Action Firing Line. Alas 7:33 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Amo na anay nga ato sa nga mga balita, no? Ang mga balita nga ato sa nga pagatutukan sa pagpangalagad sang Aksyon Firing Line. Analytical, fearless comments. Action Firing Line. Ang mga luyag magpadala sang ila mensahe, basta lipot lang para at least maakomodar ta tanan, no? Tigawaan ta gid nga maakomodar na tanan. Ipadala lamang sa ato sa nga text hotline sa 0963 757 0874. 0963 757 0874. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Ang Okay, sa ato sa nga live stream be, dalaga na i-refresh tanay ha kay why naggasunod ang iban. Okay. Dalaga na. Sige. Balik tanay dalaga na. Okay, sa ato sa nga live stream. Dalaga na. Sige, refresh ta kay do lang ka messages ang nagsunod bebe. Ari na. Okay na. Sige. Okay. Sige, sa ato sa nga live stream, i-acknowledge tanay. Good evening, Jovi Monares. Virgie Olpenda, good evening, Action Mar. Monitor always from Masilin Homes. Stay safe and God bless you and your family. Action Mar, thank you, Gid. Okay, Joshua, salamat, Gid. Marites Nario Bantayaw. Sige. Kay gabi sa akon si attorney ho. Sige. Marites Nario Bantayaw, good evening, Action Mar. Monitor lang kami di sa Oringaw. Sa diin na si Action Brian. Transfer sa ibang nga station. Okay? Marilo Varon, good evening, Action Marlon. Gwapo gid gwapo ang mga balita no? Ako ya guro yan, di ko ya ano Sige, salamat Marilo. John Salazar, mayong gabi, Action Marlon, watching from Barangay Pahanokoy. Okay, Pahanokoy. Tamiyaw Kuban, Tatay Kohiner, Salazar sa Talakdan, Kabayan. Mayong gabi. Okay. Isagani, Baldovi, salamat gid. Good evening, Action Mar, watching live from Barangay Rumirang, Isabela, Negros Occidental. Okay. Sige. Kativer, good evening, Action Mar. Gloria Jaime, good evening, watching from Hong Kong. Salamat gid. At di Dane Jonah, diri sa Europe amaman pero ginapawalaan na lang sang tanan. By October, balik bakuna naman obligation. Ang France, balik face mask sa mga open transportation. Balik-balik na lang COVID mo ganina, no? Why ta choice, di ta pwede magpawala lang, no? Samtang may ara kita sang option or mga measures nga pwede mahimo-himuon ta. Kay kung magpawala ta balik di sa aton kita makaluluoy di, no? Di niya makita nga to sa kontra mo, no? No, sige. Eric Maglaya, good evening. Sa malon kay wala nagsimba si BBM sa ila. Okay, wala nagsimba si BBM sa ila. Kantos BBM ko na. But not the sovereign of this country. Halin kay Eric A. Maglaya. Good evening, Action Marlon, da kay Sir Philip Lucero of SSS Antique. Salamat gid. Ana sinuro Action Marlon yung gabi, tudo ulan. Gaulan sa ilan ni sa
Okay, on monitor from Pasig City. Hello sa taga Pasig City. Gabi siyo pa ang signal ga dula-dula. Oh, sige. Emilia Hiponia, mo ginang sitwasyon dos Pilipinas mo, no? Pigawang connectivity ginatuwag ta, no? Ang speed blast ang ato sa internet, tinamunuhan man na sa Duterte, namunuhan man na sa Marcos administration, basi pa lang kung maplastar nila sa maayo na, kay ako pati ko damo ginasang makapulos, maka-benefits. Emilia Hiponia, okay, salamat kid, Idilaos. Good evening, Mar, ari lang kanigapon na Isabela, gamonitor dari sa may Victoria City. Bernard Salhay, good evening, watching dari sa sityo Sibod, Purok, Kalabihan, Barangay Sampinit, Bago City, Ilog Tabiao, kay Raul Cabalhin. Salamat gid, Action More. Lagaw kami na Narda ni Raul. Dasona. Maihaw to da, Bisaya. Si Concordio Manggobat, o Nunoy Glinio. Tamyabon sa Granada Heights, si Narsing Ferrer, kag Nora Ferrer, ang Tamyaw, Action Manggobat, daw maayo polo short tahaw. Tugay na niya. No? Emilia Hiponia, okay, salamat kid. Roberto Hiraposco Caraballo, Axomar, monitor kami diri sa airport sa division, Barangay Singkang Airport. Okay, standby ka mo, kay kadumdum ka mong kabigin muno ta, gin-interview ta si Bacolod Traffic Authority Office Head, Police Major Jun G. Liba. Nagatubang ay kay nasang aga, atong nag-viral blang nga traffic enforcer, kag mag-asawang POJ driver, kag asaway konduktor, nag-arigluhan na sila kinaw sa Bitaw Office. Yung malauntang istorya sa likod sa atong sa nga pagbalik. Standby. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaagay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Bangod sa... Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas
malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Powered Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Presyara tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ining sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga basuhan nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayar sa early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa nga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong na maghalong sa tanan nga tion. Wala nagahurago kung magtulog. Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon.
ilan tari nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kaya pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi ko medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Siwat nga nag-trap dito or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rin ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon ng early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo mahibaluan. May kantaran sa viral video. Man kon way ini matagaan sa gilyon sang kasulbaran mga kaaksyon. Ang komento sang tao sa social media, hindi mo malimitahan mo, no? May ara man tuod before magpagwa sang komento. Nagapanumdum anay sang madalom bla. Kaya kung may ara iya komento nga makasakit, no? Sa ginaakusahan. Kag makasakit sa ginaakusar. Tikaina mga kaaksyon sang aga ginpatuwag ni Liba sa iya sa mismo nga talatapan ang driver sa POJ Imbanda, ang asawa nagaserbi kong doktor. Ang ginlalisan to party malamang kaksyon sa green kag red sa stop and go nga traffic lights, no? May punto man ang asawa, may punto ang banda, kag kung mamatian ta ang panaysayon sa traffic enforcer base sa pag-istorya sa iya ni Bitaw Head John D. Liba, no? May gamay man sa nga rason kag siguro nagulpihan lang yan, nagsaka ang kung nagtaas giban tingog ya pero tiambal kapon ni Sir Liba amo nang normal nga paghambal sang traffic enforcer Online sa firing line. abari baloon ta mga kakson kung anong resulta sang ila sa istoryahan ay kaina. Police Major John G. Liba. Sir Liba, mayong gabi sa Action Marlon na. Mayong gabi man sa imong listener sa siningang gabi. Thank you. Salamat gid. Kaina sang aga ginistorya mo na ang traffic enforcer kag ang mag-asawa. Ano so far Sir Liba ang resulta? Kahapon para ako na istorya ang aton nga enforcers, no? Okay. Enforcer na si Alayon. Aragon. So far nakuha tayo side and then kanina sa aga nag-set kita alas 9 sa pamilya naman or mag-asawa nga complainant. So istorya taman sila ginkuha taman ang side nila. As a result, no may araman sila nga both party do may araman nga gamay nga lapses. Lalong-lalo na sa driver no nga side kay daw kung wala man lang to tani nagnilalisay o kung wala siya sang violation gali kay medyo may araman siya nga pag-resist abis ang primero nga gina-accost dyan ni Aragon. So nag-arigluhan na sila, sir. In short, nag-arigluhan na gid man sila. Yes, because nga daw may araman sila nga daw may kapagkukulang man silang gamay, lapses daw kuha taman ng gusto sa mag-asawa and then daw paano sila ang ilaman lang nga gusto arigluhon na lang gid man kay para hindi na lala ang gamo. In fact, nagngayo man sila sang dispensa or pasensya sa kay Aragon nga bilang amo na no sa sa ginhimo nila nga ginano nila gin post nila dayon immediately ang video without realizing affected man sila. So gin-advise to sila emphasize ko sila nga dapat bilang ako ang head no nga designate ari man tadi kung nagkadto sila sa ato nag-approach sila then na-resolve ta tani in some other way. So amo na no nangayo sila pasensya and the same way nga si Aragon nangayo man sila pasensya kay ang on the part ni Aragon yang justification tungod niya tingog medyo dako lang na padako ya kay tungod na intimidate man kuno ang babae ang asawa. So parang may gamay nga daw simple misunderstanding nila in between.
So como may arigluhanay ng natabo na nung status ni Traffic Enforcer Aragon, balik siya sa iya sa nga original duty? Well, hindi na taton siya pwede ibalik Action Marlon. As of yesterday, isang pag-receive ta sa information, pull out ko sa rin automatically sa iyang immediately sa iyang post, then butang ta siya sa kanina lang na akong siya reassign sa post niya nga sigurado taman nga hindi ginaagyan sang ruta sang salakyan na isang driver na si Reggie. Para at least to avoid bala kay although na settle naman sila, pero base there are instance kaysa base mapituhan or makosyon naman sa liwat for some violation, kaga ang inaboy ta base ma-take niya as negative against kay Aragon. So amo na aton yun mo. Para sure na lagi nga likaw base kon may ara pa sang gamay ba lang nga hibubunot nga dapat sagan ang tagsa. So para likaw na lang, dito na lang siya i-assign sa lain nga ruta, sir. So amo na aton nga ginimo para at least malikaw kay hindi ka na ma-avoid base bala in the future magkita na naman sila kaga the same thing matabo, no? Okay. Sir, kamo kay aredagin man ka, ulayhon ko na lang sir, kay nakita ko bala sa social media daw amat-amat subong gatahom ang opisina sang bitaw, no? Kag may ara sang pagpinta, may ara sang pagplastar sa maayo sa sitwasyon ninyo dira sa inyo sa talatapan. Pero may ara bala sir ining magagin pag-impound, no, nga mga motorcycles bala sir. Anong plano sir kung hindi ni sa makuha dira sa inyo sa nga talatapan? Anong plano sir? Kaya do ko damo kita ko. Thank you. By the way, thank you sa pagpuna or na at least na notice nyo nga ang aton tintuyo, no, para atong ang office ta gina-ensure ta nga inang very nang kumbaga sa pamata sa tao okay na, no. That's why ginpang renovate and also ang number one ta ang cleanliness, no. Now with regards sa ato nga mga impounded nga mga vehicle, bilang ako sa bago nagpungko, wala kita idea, no, sa kung anong mga history sa ina nga mga impounded vehicle. Okay. Ang ato na sinaguro mahimo i-arrange na lang for temporarily, i-arrange na lang kung makita mo dito sa portion sa likod, ginamatamat ko tinluan kay gusto ko ipang-retrieve na kag tumpukon isipon tayo na kung inventory ta kung pila inas na kabilog. At least later siguro ang disposition sina iapila ta sa kung sino ng may procedure na kasi deklarar ta na if ever na that is mga government or something amo na pwede ta na ma-declare kung for repair and then for those nga ma-impounded, no, I think wala na kita na mahimo, only nga i-stock na lang na siya forever kung para kay di taman na siya ma-dispose nga like igamiton ta para sa aton benefits, hindi man pwede. Sige. I-arrange na lang naguro Action Marlon, no? Parang matapusin na, i-arrange na siya into isa ka place nga parang or in order lang bla, organize lang. Yes, so hulaton ta sir kung sano nga adlaw gid tapos na ang pagpatahom ninyo sa inyo sa nga tanatapan kay para man sa kayuhan sa mga nagatransaksyon dira kag sa maayo man nga plastada nga tanatapan sa bitaw. Sir, Major John Jeliba sir, thank you liwat sa time gidatang sa Action Radio Bacolod kag mayong gabi. Yes, thank you man, Action Marlon, mayong gabi. Action Firing Line. Police Major John J. Liba, so natuldukan na ang ining problema or issue nga nagpatunga sa traffic enforcer kag driver pating asawa sini. Serbing eleksyon sa iban nga mga drivers kag enforcer, no? Hindi lang magpadala sa silakbo sa Balatyagon kay kadasig baya sang subong ginatawag sila high-tech subong, no? Ang sitwasyon ta kadasig maglaptop ya sang mga information, videos nga gina-post kalibutan nga galantaws na mo. Ti are
Pasalamat nga temprano pa nataga ni isang kasulbaran kaysa residente ra ang komento sa mga tao ni tampunggan. Action firing line. Ang talatapan sang bitaw tuod kita ko mo adlaw-adlaw. May ara ko abyan sa Facebook nga ara subong sa bitaw mo, no? Siya gid na nag-supervise, no? Sa pagpaminta, sa pagplastar, sa paghawan sa mga bulo basura, ang basura di malikawan mo, no? Ang mga hilamon to nga inang laya na nga hilamon ginpanguwa to, plongkuan gin pintahan. Gwapo kon mahuman sa pila ka adlaw no lang tawon ta. Action firing line. Kay kadulaan man tod gana ang tawo mo. Kung maggakadto sa isa ka talatapan nga hindi bala plastado, may higko ka man kita. Kadumdum ka mo nga nagbisita si former PNP chief Guillermo Eleazar. Dumdum ka mo to. No? Before sa malang nag-retire ka nagpapili bilang senador sa pungsod Pilipinas, may surprise visit to sa Gipatigayon. Surprise iya. Nga pagbisita sa mga police stations. Walang galing malikop. Wala lang malikop. Galing kay ang pagbisita ya to. Dala na balanto sa pagpakagat kas publiko Action firing line. Firing line. Kay may plano sa mo nga magsulod sa politika, no? May ara gid nga sunod sa iya nga video. May ara sa sang gid gani na daw Facebook kay balang page. Nga kada bisita niya, may ara gid man tuod abtan niya way preparasyon ang mga kapulisan higko kigan niya na. Pero may ara man nga sus tomtahom the hotel ang police station. Dayawon niya na. Action firing line. Galing kay samtang amat-amat to viral ang amot to nga mga videos. Ang iban nga police stations dako manulo mo. Balaan nila nga amo na ginahimo ni Eleazar. Temprano pa. Gapaninlo na sila. Action firing line. Firing line. Na di malasan to ya ang una nga nasampulan. Nga higko man bisita to si Eleazar, kita ko mo sa video. Hasta ang kilid sang bintana Bintana, di bigyan mo yan Once ka may ara sang higko, may ara sang ning yabok, bunuhon niya na. Tigaling kay white to malikop gini. No? Tiyan mo na dapat, no? Bisan waay sa surprise inspection na ginahimo mga kasos na latapan nyo, ang cleanliness dapat pabilin nyo gid. Action firing line. 5 minutos nakaligad sa tak ng alas 8 Action Radio Philippine Standard Time. Sa ato sa nga pagpanubalik mga kakson, nano ang plastada sang damo gid sa nagareklamo, no? Sang saring linyahanay sa satellite registration sa mga kakson ng Batagayon. Dira sa may nagligad to sa may SM Mall, subong ara naman sa bahin sang Ayala. Plus may ara kita sa balita gina-follow upan na may aksidente na ba ni? Subo-subo naman nga aksidente mga kakson sa isa ka lugar diri sa Northern Negros Occidental. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Balikan tayo ato sa mga nagabaritor sa ato sa live stream. Emilia Hiponia, good evening sa Marlon. Salamat kid. Dari kami sa may Porok Greenfield. Okay. Kabarangay Greenfield Tangob. Kabarangay ko ni gali, no? Emilia Hiponia. Sige. Hiponia family. Malagaw Tanadason na. Magbarangay eleksyon na. Roberto Hira Pusco Caraballo. Good evening, Action Marlon. Monitor kami di sa airport sa Revision Barangay Chingkang. Salamat kay. Thank you. Standby ka mo, balik na duwa-duway.
kan elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagamat-amat ko man saka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga basuhan nga ng traffic or ng traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang dito factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa bila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure!
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayong imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Day Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties.
Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ika-anong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, maka-apekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato tuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato tuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. 21 minutos nakaligad sa takna nga alas sa 8 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Ang Mascara Festival subong nga 2022 gidalantaw ini mga kaaksyon nga mangin super maskara. Ha? Mangin super maskara kay naidlaw man may ang makuludnon kag nagrusanon sa mga selebrasyon o kung aktibidad may kantaran sa siring ginakabig man nga Festival of all festivals sa Pilipinas. Ti direta ni mahibuluan mga kaaksyon kung ano ang kinalain sang maskara subong nga 2022 ipaanggid sa maskara nagliligad nga mga tinuig. Action! Firing line! Firing line! Nga ang nakasaling kita nga pwede ta nga ipaanggid. Kaya matibag o ang administrasyon subong sa sunod sang Bacolod. Amo nga nagiging butangan nila sa ginatuwag nga super maskara. Dumduman ko nagligad tong report nga ang ginabalabanta bisita nga mga dagsa dari sa Bacolod City. Sining maskara nga 2022, 200,000 man lang kuno. Action! Firing line! Firing line! Pero ang pinakabalita dariya kay
imbitado si Presidente Bongbong kag si Vice President Sara. Aksyon Radio City Hall Report. Ano kadako 10% nga magatambong sila man, no? Report halin sa Bacolod City Hall with Action Art tayo po Action Art. Mayong gabi, please come in. Marlon, actually silang diri ni Mayor Albi Benitez may confirmation na but ang ginakulat na lang subong kung saan ogid exactly magkadto or petsa sa ila diri pagpadulong sa bahin sa Metro Bacolod. Kay siling diri ni Mayor Albi, in fact nag-communicate sa ila ang sa kay Vice President Sara Duterte iya ang bahin kag nag-follow up na gani mo. Pero as to gid sa specific schedule kung saan ugid sila maabot kay ti October 1 ini ma-start mo bala sa opening or sa highlights wifi na mahibaluan kag considering bilang Pangulo sa Pusod Pilipinas kung manumduman mo ya basta mo ni nga mga figures nga magkadto di sa aton for security reason why na ginapabalo kung ano exactly ang schedule nila. Pero siling ni Mayor Albi, okay na sila. In fact, hindi lang gani si President Bongbong Marcos Jr. Makadto di kundi maupod man ang ilongdang First Lady. First Lady sa Pusod Pilipinas o kung nangiya sining tiayon. So, subong, siling niya ti ang aton focus siya subong bangod sang super maskara di mangita gigita iya pondo doon mo nang pinaka target subong sang Benitez administration since nga kinanglanon diri 10 million of pesos siling mo din naglahog ni Action Marlon and in fact siling niya nakasugilano na kita may napadala na kita nga mga communications sa mga corporate groups nga mga friends niya nga nag-commit naman nga magbulig sa activities sang city. Actually, subong kon partiya sa pagbisita sa duwa dito, almost done deal na niya. As to sa date na lang, amo ang ginabantayan, magluwasabi kung may mga untoward, unexpected incident, way ginapabot, nga may magtuhaw, nga mga circumstansya, nga magkapugong no, sa ila sini na pagpadulong diri sa Metro Bacolod. Yari ang palayag ni Mayor Albi Benitez. Wala gid allocation for the Mascara event. Ang bati ko gani, it was less than 2 million lang ang available nga mausar for that purpose. So we're not sure yet if it will be to the foundation or idiretso na lang sa mga barangay nga ma-participate sa Mascara. So are we going to rely on private sponsors? Yes. As of now, which is why we're tapping all of our corporate friends to help sponsor the Mascara. Mayor, plus minus, pilang kinanla natin to stage Mascara Fest? As of now, it's in the tens of millions. No? So, with the plans that we have, it will probably be one of the most expensive Mascara. So we're now, I've been calling some of our friends in the corporate world nga makabulig din sa aton. So far positive ang ilang response. Wala lang ako kabalo kung pila gid ang ilang hatag. We have given sponsorship letters an idea kung pila. So we'll wait for their. Mayor, this early, we're able to extend our invitation kay President BBM to grace our fiesta. Almost confirmed siya maabot together with the Vice President. The Vice President actually reminded us yesterday she's scheduled to go to our Mascara event and some others. I think the First Lady is also coming. Wala pa kabalo whether opening or closing o ano, but they have confirmed in attending our event. Maabot kisla. Tiyo mo laton Action Art umpisa October 1 to October 19 mo na sa. Tiyo mo nang buwan niya. No, until highlights. Kung ano gin ang schedule within sa sila iyang period sa Mascara festivity sa Bacolod, kung saan o mag-decide ang Presidente, kag Vice Presidente sa Pusod Pilipinas, ang isa pagin kung malaman at magadungan sila nga magbisita
diri sa mga taga Bacolod City. Basing isa sa opening, ang isa sa closing? Pwede. Depende mo na mo, basi mambalto ng isa, ikalong una, Mr. President. Ako na lang sa next nga event, para nga ti, kabalo ka, very, very hectic na yung schedule nila mo. Di mo yung mabalaan ni, and because nga ti ara pa gyapon sa, although ara tapos ng transition, pero at the process pa sila gyapon nga stable na, o kung mapasigurong stability, sa dalagan sa panggobyerno diri sa pungsod Pilipinas. Kung ako kay Vice President Sara, ma-separate ko yan, di ko magdugan kay Bongbong ya? Nga? Di kung upod mo presidente, digtogin ang atensyon ng tao? Hindi man guro Ha? Lain niya galing kwan mo nga personalidad si Vice President Sara mo. Lain ni siya yung individual. I don't think nga compete sila. Nagasyagit pa ning tao kung nakita nila nga doon nagasipita yung luha. Kaya uya time lang. Gani. Labi na mag-upod si Parita Robin Hood. Parita Robin Hood bla. Libog ba na ulo ko sino nga paring Robin Hood. Ate, galing kay kabalo kalain bala to sila sang kung ang karton to siguro no, ini may mga kuan siguro, may mga pelikula. Na magambal ka Robin Hood, alwan nga ngawatan. Kung hindi na nga literal nga buno-buto balon guro ni Senator Robin Hood. Actually, isa communication lang itong ambal magpadala siya sa communication, diya mo na Senator Robin Hood, pero it doesn't follow nga it represent kung ano man tong sa cartoon, so kung sa pelikula lain man to yan. Check ko action art ang mga president, ang gin-check ko sa record ang mga presidente nga so far nga saksig sa opening buksa sa October 1 nga Mascara Festival si Anay Presidente GMA. Kag si Anay Presidente Rodrigo Duterte. Si Duterte kaduwagid si Duterte duwa ka maskara gid tugin kadtuan ni Presidente Duterte sa Bacolod City. Correct. Ang ka GMA opening October 1, 2008. Dugay na galito. Ang iban daw ay gid ka success ang maskara haw. Basig wise lay gana maglagaw-lagaw guro mo. Ang iba nagpadala lang sang kwan, sang tape lang hindi message. Ginpagwa bala sa kwan sa big screen. Si Anay Presidente Noynoy Aquino, no? Nagpadala mensahe pagi sa dako nga screen. Bang iban nga presidente daw ay gid ko kita nga nagbisita diya. Gani man. Sige lang actually importante ni sa ila tani man mo nga mga mapakita bala sa public because sa mga Mascara Festival kay gani may kasugpon betong Mayor Albition niya. We have to remember sa pag-celebrate natin sa Mascara this coming October, ang problema yung sa COVID is not yet over. Naubot malon, expectaro natin Japon nga magpabilin ini siya will be living with the COVID. Nga mo natin siyempre halong kita Japon action na balon. Now, sa iluan ko lang very quickly, ang update mga kay kadungan, actually may event kay nadra sa Mascara Hall, the presentation on the forthcoming event by August pala nga iyasang ilimnon nga sponsor nga program wherein may ara kwandiri mo may ara daw festivity man diri sa Bacolod by August. Dito kay na nagpatigayon sa press con si Mayor Albi. Festival man tawag no? Oo. Tando ay Ram Festival. Damo mahubog ba? Kung may nunggoy at hugoy at iskulado gid. Maguyon ko sa mga tele. Pero ang isa sa maging singit siya pamangkot to kay kundi kahapon niya sang Wednesday kundi pamangkot to si Thursday no? Yes, correct, kahapon nag-press con man kadungan kahapon man niya si Atty. Bong kundi pamangkot sa party sa Spaghetti anytime to sila niya maumpisa ang pagpanghawan. Ang latest subong luwas sa Spaghetti, may posti pa. Duwa na, no? Spaghetti, may spaghetti na, may posti pa. Now, doon nagbata bala ang dalagan siyang operation
ang clearing operation, kay pag-inspect sang team no nga magapanghawan na sining mga ginatawag na spaghetti wires o kung mga nagagaway ating nga mga kuryente ng iban why naman naga-operate. Nakitaan tagid action na Marlon ang mga redundant kag unused o kung why na ginausar bala nga mga poste nga yaman sang mga telecommunications commissions or telecommunications company pero waay mahimos o kung maakuha. Kag ang pagpangawan ni gali, kuha ni siya, kinanglan sa isa, ang distansya palang isa ka-posting kalayoon, more or less gali ang kinanglanon ng nga personnel nga mag-clearing si Lacson Bar, mga 20 individuals according kay Mayor. So ang, 20 ged? Hindi, 20 gid kay dapat gali while nga nagpangawan ni sila. Las 8:33 pagpatigayon sang pagtinlo sa natuwag nga spaghetti wars na kita nga balita ano sa Bacolod City Hall. Tuod gid man kay kun iplastar mo dira ang mga kuryente, dapat iplastar mo man maayo mga poste, Action Art. O kagway labot sinakson Marlon, hindi man pwede lang nga pag-abot mo. Dapat lalason mo lang na tanan mo. Kay ang tuyo kung naagi na para mo ang personnel para man mahalungan nga hindi maapektuhan ang services nila sini halin sa internet, pagkanto sa cable nga mga clients, di kinanglan hindi na mapauntat tabi. Kag instead dito sa Lacson, ang namuno kay na ni Mayor sa tuban sa Seabreeze Hotel, dala sa may dalan San Juan. Dala sila maumpisa by Saturday. Was. Kag pagkatapos, sa isa ka semana, ang schedule nila is Tuesday, Wednesday, Thursday, Saturday, and Sunday. 5 ba bilang kadlaw ini. Kay ang the rest sina, nga mga inadlaw ang Lunes kag Biyernes, why sa clearing operation bangod nga sunod diri sa kay Mayor Albi Benitez, ang traffic sa sila nga adlawya hindi hamak kasunmal. Kung damo personal nga trabaho da tapos may traffic ang matabo kinutok kini ang sitwasyon. So ang Lunes kag Biyernes nga consider nga daw amo ning may pinakadamo nga volume sa salakyan, amo man ang duha ka adlaw nga imapahuway do ang clearing team sa mga telcos sa aksyon na Marlon. Diaryo ang palayag ni Mayor Albi Benitez. Tomorrow, no, sa Tubangan Seabreeze will be our first posting kakasuna mo ng spaghetti wars. Actually, nagbata na ang objective sa atong spaghetti wars. Hindi lang spaghetti wars ang kakasunaton, hasta na mga redundant poles. May mga poste galinda nga hindi magkikinanlan galing kay ang mga telcos nga takod pa da amo gani hindi nila makuha. So together with the removal of spaghetti wires are also the removal of redundant poles. Amo na mga poste nga lapit na matumba. So idungan na sila no, spaghetti wires and redundant poles ang kakasona nila starting tomorrow Saturday. 5 times a week sila, so Saturday, Sunday, and then Tuesday, Wednesday, Thursday. Malikaw lang ta sa Monday kag Friday tungod sa traffic, no? Because kada isa ka poste mga daw 20 katao ang mga kakasa mga wires nila, no, from representative from Globe, PLDT, Converge, dito, cable companies, no? So kung idungan mo tanan-tanan na hindi lang gali na 2-3 katao. So there's a whole team nga kinahanglan kayo sila. That's why we will make sure nga hindi ma-obstruct ang traffic. Kinahanglan team sila gakanto to make sure nga wala disruption of service ang ilang pagkakasang spaghetti wires and redundant poles. Na amor action Marlon. By tomorrow kick off na gid siguro rin or siya nga trabaho nila. Kag dalas tubang sa Seabreeze ang target na unahon
nanday asang mga telecommunications company kung manumduman mo tiwai di asang gastuhon ang sudad sa Bacolod sa sininga operation. Kundi kahapon ginapangita to ang ang kopya sang original nga kontrata sa AstraZeneca. Dula ko Ay, na Ha? Missing ka po now? Hindi may ara nakapon ito provide ang okay. Kapon gali may na-provide sila ni Mayor Albi sa City Legal Office ang nag-provide action mar amo ini ang AstraZeneca company niya o mismo ang kompanya nga nagbaligya diri sa Bacolod nagkontrata sa AstraZeneca vaccine. Now, ang himuon diri ni Mayor Albi Benitez, sila niya tig-ara sa City Legal Office, ginatunan subong ang kaorgan sa kontrata, ang kabilugan ginabi ng kontrata nga ginapirmahan in behalf sa syudad di ginapresent ni Mayor Bing Lunadia Santo o ni former Mayor Bing kag ang representante man sa AstraZeneca. Pero sila niya ang himuon ko sini meanwhile nga tinamo pa mga issues nga dapat tunan nila ang City Legal Office magapangayo man siya assistance gikan sa national government since ini nga transaksyon makonsider nga tripartite arrangement. Botong malunti may ara man dito coordination sa national para kung paano ma-settle o ma-plaster sa husto nga perspektibo ang ini nga obligasyon nga ginasupot no sa AstraZeneca sa bahin sa Bacolod City. Aling confirmation ni Mayor Albi Benitez. Gatagan lang kami copy kagapon, so we are now looking at it. Who gave you the copy, Mayor? The original copy? Yes. Where'd you get it from, Mayor? It was given by AstraZeneca. Okay. So right now, it's under study now? It's under study now. Under study? Amo lang yung subong ang sitwasyon lakson na park. At yung lang insidente sa tungkol sa traffic enforcer, kag sa driver, pati ato galing nakalabot sa atensyon sa alkalde, sila niya mo na galing nga kina-remind ko ang tanan nga mga employees diri sa sudad sa Bacolod, especially kay regular sa employees sa Bitaw, sa paghimo no sa kung paano mag-deal sa gusto, bisan pa katulad sining nag-involve sa isa ka traffic violator, di sila niya hindi na namang pagtulirahon. Actually, may ara naman siya gintugilan sila nga mag-usisa, especially sa bahin sa Bitaw, unano gid ang nagkabo aksyon na mar. No? Pero sila niya sa ako at stasyon, hindi tayo na pagtulirahon. Okay? Hindi ko may sala din man ang traffic enforcers dapat may ara sa mga tolerance nga dapat timuon ang mga employees sa Bacolod. So, asto ko na nung outcome ni sini sa uli action bar, white na kabalo kay na nagpatawag na to ang komitiba or talkapan ni Councilor Al Victor Espino sa magtimbang nga bahin no. Kay luyan naman nga sugilanunon ang mismo traffic enforcer kag atong nagkuha sa video nga asawa sa driver o pundang driver para nga ipaluod gid ang kabukusan nga istorya. Sa katapusan sa masunod nga semana na patagayon niya sa composite team gikan sa City Disaster Risk Reduction Management Office kag City Engineers Office ang aktual nila nga paglibot sa mga lugar sa Bacolod, especially ang mga na-identify nga mga flood-prone area. Daon tinutuyo diri suno sa ICDRMO head Dr. Ana Maria Laan Ipunan. Agud nga determined ang problema no sa sina nga mga lugar kung nga nagabaha no sa mga consideration nga ang perennial problem ini sa mga lugar. Para man nga may arasan komprehensibo na tigang o solusyon kay himuon ang syudad sa palaaboton. Abarang sunman ang pinakamaragong pangunang balita gikan sa Bacolod City Hall. Aksyon at tayupon una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Firing Line. Salamat Aksyon Art, mga balita gikan sa Bacolod City Hall. Ti amo nang balantayan tagadi ang pagbisita ni Presidente Marcos kag ni Vice President Inday Sara Duterte. Manapagbisita sang Presidente bisan pa ni Vice Presidente na lang sa isa ka lugar may bintahagi na iya nga dako nga madala mga kaaksyon. Sa senaryo nga BBM Sara, ako gapati ko 101%
may advantage kid nga dako nga ibilin sa sudad sa nga Bacolod. Una bes, kung matigayon, umpisa bisubong July, August, September, why sila sang transaction o why sila sang himuon nga pagbisita diri sa Bacolod City. Kag pagbisita nila sa Mascara Festival, kaya mo nang una nga tiyon nga pagbalik nila diri sa Bacolod City since sang ila sa kampanya kag sugod sang sila ang dumaog nagligad nga eleksyon. Action! Firing line! Firing line! Ang pwede ginaton bantayan sa ila mga kaaksyon. No? Number 1, kung wala anong plano nila anong programa nila, anong proyekto nila kung may ara ginman para dali sa sunod sa Bacolod. Basi kung may ara sila sang malita ba si kung may ara sila yasang i-presentar nga mga plano may kaangtanan sa ginahulat sa Bacolod noon kag Negrosanon. Ano bala ang balantayan naton dihaw sa pagsunod sa nga Marcos administration? Di bala may aray ta ginaduso diri nga paggatunga sa Bacolod sa duwa ka mga distrito ang ginatuwag nga redistricting. Ang Negros Island Region NIR liwat pagbuhi sang NIR, ang Panay Maras Negros nga Taytay. Kay ang pinaka last nga desisyon diri nagalin kay Presidente Marcos mo. Action! Firing line! Firing line! Tatlo lang na sa ginabantayan sa Bacolod nun kag Negrosanon. Ang Bacolod nun pwede man kita makapabangkot sining duha ka mga lider naton mo. Kung anong paaboton sang ato sa probinsya, kung industriya sang kalamay ang paghambalan, manang isyo ka problema subong sa sugar industry plus agrikultura, hindi hamak mo. Importante kay once nga magbuya niya si Presidente Marcos sang palayag angot sa problema pag agrikultura, ginakabig na yung final kag executor mo. Di bla? Kay siya yung nagauyat subong temporaryo bilang Tiglikom sang Department of Agriculture. Action! Firing line! Firing line! Kag pwede ta madalahig da ang sapatag sa edukasyon. Maamos lang nga duwa ni Marcos ka ni Sara mo kung si Marcos ginauyatan temporaryo ang ginapamunuan temporaryo ang Department of Agriculture. Si Sara naman gapamuno man temporaryo sa Department of Education. Action! Firing line! Firing line! Kung mag-abot gid man ang bulan sa Oktubre sa pagbisita nila diri sa may sunod sa Bacolod, kag kung sila magyapon ang magaserbi bilang Tiglikom sining ginmuno ta DA kag Department of Agriculture, Department of Education, pwede gid naton mapamangkot kung anong palaboton sa ato sa nga probinsya kag syudad. Action! Firing line! Firing line! Sa edukasyon nga daan ti balik na Agosto 22 ang school year 2022-2023. Kag ang November 2 nga pagbalik 100% sang in-person o kon face-to-face nga klase. Plus ang balantayan tagid na ang isa pagid sa ginabantayan diri kon pang edukasyon na paghambalan. Kung ano mga resulta sa pagpa-review ni Presidente Marcos sa K-12 nga programa sang ato sa nga DepEd o kon gobyerno. Kadabo sang mga basahan ko na nga mga balita, mga kaaksyon nga ang kalabanan may aragid man ya nagasiling nga naghatag sang benepisyo kag damo sang mga nangin successful sa K-12 nga programa, pero hindi mamalikawan may ara man gasiling nga naghatag sa problema sila kag panubagan nila na kung pwede ibalik sa original nga basic education system. Ti kadamo ta sang malantayan, ti ambal ni Bacolod City Mayor Albi Benitez, dayon ang pagbisita diri ni BBM kag Sara o galing way lang sang patod nga petsa kon bala ano nga petsa, ano nga numero sa bola sa October 1 o kon sa highlights. Ang highlights ti 20 or 19. Kaya sa una ang sang way pa ni Masaylo ang
Way pa masaylo ang Charter Day sang Bacolod sa bulan sang Hunyo, October 19, amo nang pinakamasadya sa una nga petsa sa kada maskara. Action Firing Line. Alas 8:47, Action Radio Philippine Standard Time ini nga bahin. Dala sa aton sa kaalwan sang dala sa aton sa kaalwan sang blotter na. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kung mamposlanon nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga tarapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Bangod Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Action Radio Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale
COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Presyara tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa masaksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tiun. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po siguro medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kung yara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas
mas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Balita Espesyal! Alright! Energy, Action Boy! Happy Monday! Happy Monday! June 27 and happy birthday sa akong fathers. Yes! Lipat mo nga lang Si Dominador? Ano na siya? Kaya ba ko tali ka, no? Taga-retired Master Sergeant. Galing, sige na lang. Happy birthday pa! Enjoy your day and God bless you. Good health. Good health, God bless, more life, power. more power, Yes. Long life. Wala ko pa siya na-text. Pero kagapon, na-advance ko na siya greetings. Yes. Pero ko na siya i-text, liwat. Okay? Karon mo sa i-text ay idungan mo lang sa imo ipadala. Kahapon pa to yan. Ano padala na? Yes. So, maligan may advance greetings. Okay? Very good, very good, very good. Very good daughter. Sana all my daughter nga pareho kay Dorel. Ate Dorel, Duran na to kay... Amo na to guro, naging paisla na guro kay... Si Lingo Action Boy. Okay, so sa atong balita espesyal, ari action ba ito istoryahan ining mga interesting facts na hanungod sa adlaw or sun. Sa sun naman Action Boy. Sadya ini kay... Sadya daw. Musa ng istoryanta. Sa sun. Sadya gidya. Ay kalay. So, dali lang yun wala. May mga interesante mo na igling ang mga bagay.
siya dapat. Sa Dapat adlaw. may ara gina siya. Kay kung wala, wala na karon life. Wala kita adlaw. Yes. Kung wala kita adlaw, Magsunggod yan adlaw ko, hindi magbutwa ako. butlak, butwa. Butwa. Kaya hindi siya magbutwa. Hindi ako pakita sa inyo Nagbutwa na si Jumarit Chan nga. Si Manong Jumarit na nga. Manong. Siya ga, ano pa na siya? Silip. Ga, kwan na siya ga. Kwan man na. Siding. Siding. Mana? Dugaw pala na. July, August. Ay, pila na Huwag naman temporaryo. Salamat, Gid. Ang inyong ka-aksyon na Marlon Hirovoya. Nagabilin sang. Thank you for watching and thank you for listening. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio.